Kulang sa transparency ang Office of the Ombudsman sa pagdumala sa mga pending nga kaso nga nagadakip sa mga matag-as nga opisyal sa pungsod. Ini ang pananaw sang isa ka constitutional law expert nga si Attorney Michael Henry Yosinco kasunod sang isa sa mga ginsinggitan sa rally sang Iglesia ni Cristo nga may selective justice kag distortion of law diri sa Pilipinas. Subong adlaw ginkasuhan si Senator Rodante Marcoleta nga isa ka kilala nga miyembro sang amo nga relihiyoso nga grupo. Nauna naman nga nagsiring si Ombudsman Jesus Crispin Boying Rimulya nga wala nila ginbato ng rekomendasyon sa Department of Justice may kaangtanan sa flood control related case bato kay Senator Joel Villanueva. Sa baylo, magahimo ang Ombudsman sang ila kaugalingon nga preliminary investigation antes magdesisyon kung magsaka ang kaso didto sa Sandigan Bayan. Sa piyak nga bahin, sa kaso ni Senator Cheese Escudero, nagsiling ang Ombudsman nga nakaabot na ini sa preliminary investigation. Sa interview sang Bomba Radio kay Attorney Yosinco, nagpahayag ini nga wala sang klaro nga ihibalo ang publiko sa matuod nga natabo sa mga kaso nga ginaimbestigaran bangod kulang ang impormasyon nga ginahatag sang Office of the Ombudsman sa ilang nga mga press conference. Suno kay Attorney Yosinco, amo ini ang rason kung nga nagaguluwa ang nagkalain-lain nga mga espekulasyon nga ginamanipular o kung ginaluto ang mga kaso, may nagaluntad nga selective justice o kung ginahungod nga hinayon ang proseso. Ginarekomendar niya sa amo nga opisina nga himuon nga mas bukas sa publiko ang ilang investigasyon, ilabi na sa mga katapos sang media, paagi sa paghatag sang access sa mga dokumento kag testimonya, agud makit-an sang pumuluyo ang matuod nga kahimtangan kag ang dalagan sang kaso. Nagpe-presscon lang siya, nag-a-announce lang siya. Hindi natin, we don't have any idea kung ano nangyayari sa investigasyon niya, di ba? Bigla na lang magkakaroon ng press conference, sasabihin na, malapit na, lumalakas yung kaso. But kulang-kulang sa detalye, right? So, kaya ang nangyayari, nagkakaroon ng impression na mga may naluluto, may selective justice, merong ambagal kumilo. So, nagkakaroon ng mga ganong klaseng spekulasyon. Because yung proseso itself, yung investigation itself, ay nangyayari behind closed doors. Right? So, hindi dapat ganon. Doon ako hindi sang-ayon. No? Attorney Michael Henry Yosinco.